Dead on arrival sa Alyosan District Hospital, si Mildred Calansingan, 54 anyos, matapos gintiro sa iya mismo hinablos bangod sa casing sing cellphone nga duwag pula kag ginsunog sa barangay Hamogines, Leon, Iloilo, alas 10 ang gabi, Hulyo 16. Ang suspect amo si Edgardo Calansingan Jr., 40 anyos, kag residente man sa nasambit ka lugar. Sunod kay Police Captain John Predict Padilla, ang Chief of Police ang Leon Municipal Police Station, nga nagalanto ang biktima sa TV sa ilang balay kaupo ng iyang pamilya. Wala na sa minaisay nga natabo, kag hinali inigin tiro sa suspect gamit ang 12-gauge homemade shotgun kag naigo sa likod. Base sa investigasyon, matapos ang pagpanglutang, nagsulod pa ang suspect sa balay kag nahibaluan sa kapulisan nga yaraman sa sulod ang anak sa biktima nga minor de edad kag may negosasyon sa tunga sa pulis kag suspect. Sang alas 2 na sang kaagahon, nagsabat na ang suspect sa kapulisan kag sa kapitan sa lugar kung pwede buwas ng saaga ini magaistorya. Ginpayag pa ni Padilla nga ginkordonan nila ang palibot agad hindi na makapalagyo pa ang suspect. Sang masanag na ang kahawaan, nag-istorya ng pulis sa suspect kag pasado alas 7 sang aga, Hulyo 17 sa nagsungka ang suspect. Pero sang nagjigat, may pag-pinaisay ni sila sa regarding sa cellphone sa biktima na to, no? Kaya ang biktima na to sa ang color sang casing sa cellphone niya is color pula. So hindi na gusto white na magustuhan sang atong biktima ginkuha niya to kag ginitotkan sa. Na-recover sa suspect ang nasambit nga armas-tang, may chamber load kag may 12 pagid ka mga live ammunitions. Sunod pa kay Captain Padilla nga ginsunog sang biktima ang casing sang cellphone sa nga duwag pula kag abis ang suspect akig ang biktima sa duwag nga pula rason sa krimen. Samtang maangot sang pulis nga may simbolo ang duwag nga pula sa anay makawala nga grupo nga ginaupdan sa suspect. Dugo man sa pulis mga ka K5 nga nakahulong na sa karsel ang suspect kag natala na nga pasakaan sa kaso nga murder kag sa pagbaylar sang Republic Act 10591 o kanang Comprehensive Ammunition and Regulations Act. Balita nagikan sa Banwa sang Leon. Ako si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.